Hindi malipatan ni Leonora Torres Abracia ang date sang una nga dialysis ang iya mister, October 19, 2019. Maginabatsag na nga daan ang iyang mister sa kidney kag sang ginahambalan sang posibilidad nga magpahemodialysis, hindi gid siya gusto nga matabo ini. So yung first kagad ng husband ko, hoy, kung i-dialysis man lang kuya, silin niya, mahikog na lang po. Yan ang first niya, no? So, napatindog si doktora magbanwa. Kay, wag naman sir, Russia, wag naman ganon. Sila niya hindi, pwede na iya, kung ma-dialysis ka, mabuhi ka pa. Pero ang mind ng husband ko, hindi siya welcome when it comes to dialysis. Iba na ang sa iya. Not until it was explained to us by Dr. Jaime. No, kailangan pabutang ka na sa buong sang graft or fistula para by the time na i-dialysis ka, ready na. That was 2 weeks before the actual dialysis. Gipainchindi ang iyang mister sa mga doktor nga kung ma-dialysis siya, maprolong pang iyang kabuhi. Kagduha ka semana matapos ang iniga conversation, halin sa Batsuyan, rekta na sila sa Riverside Medical Center kay ginhapo na siya kagang iya baga damo na sang tubig. Kag tigayon gid natabo ang pagdialysis sa iya. Kag sining October, 7 years na siya kag gina-dialysis diri sa Riverside. Si Leonora mismo ang nagabulig hakwat sa iya nga mister, naga-drive sa iya halin sa Bago City pakadto sa Riverside kada Monday, Wednesday kag Friday. 76 nang iya nga mister kag siya 71 years old. So ano tayo ko halin? 4 o'clock, so I have to wake up at 2 para mag-prepare sa breakfast. Balon namon, mamahaw pa na siya, kaya hindi na siya maghalin sa balay na hindi nagko-coffee. Dapat nagko-coffee na siya kada? Nagko-coffee siya, pero konti lang. Konti lang. Not Hindi ka po strength mo, ma'am. Grabe sa imo ba isugat at ikaw na physically na kaya mo? Honestly, dire sa Riverside. Why? Kasadyang, nag-enjoy ako. Nurses, classmates, no? Sa dialysis. Isa sa mga ginatawag niya nga classmate si Gretchen Celis. Si Gretchen naman, 4 years na nga nagadala sang iya mister sa Riverside para magpa-dialysis. Panahon sang COVID, wala na makabalik sa doktor ang iya mister. Sang ulihi, nagniwang na kag nag-yellowish ang iya nga bana nga may diabetes. Ganit nagpa-check up na siya kag nagpa-laboratory. Gintawgan sila nga kinahanglan na gid sang iya mister nga ma-admit sa ospital. So bako sige, maybe it's time to have your labs or whatever, right? So pag pakwa sang lab, after that afternoon, nagasige panawag ang doctor's clinic and ang laboratory na ma'am, emergency admission ka mo. So we were like, why? Don't naabi mo naman. So di kami magpating at first they wouldn't tell us kung naa. So when we saw it, ang creatinine niya was 18, which is very high. Yeah, so emergency na siya dapat. And then second opinion, pag kami to look what we wanted to make sure I think the same. Para sa iya, isa ka life-changing experience nga may pasyente nga gina-dialysis. Nakafocus ng iya panahon kag oras sa iya nga pasyente. Wala naman sila sa mga ginikanan nga duha sang iya mister kag wala man sila sang kabataan. Nagatrabaho siya kung gabi kag kun adlaw, ginadrive niya kag ginaupdan pa dialysis sang iya nga mister. I work at night and then after my work, we have to come here. Yes, we have to go to the hospital. So, amo lang na, ang sleep lang siguro is, rest and sleep is really a challenge for me. Kahit I don't get to rest as much as I can. Kahit we're here, naka amo na. But when you're here,
naging comfortable Oh, ka yes. sa company sa mga tao Yes. sa palibot rin. Yes, that's why it's very uplifting, and we look forward to our sessions every week because we're classmates and it's like a second home to us. Nangin second home na nila ining dialysis center sa Riverside Medical Center. Dari na sila nakakita sa mga abyan kay palareho sila sa mga inagyan. Pamilya naman ang pagkabig nila sa mga staff sa ospital. Kada may mag-absent nga pasyente, pati sila apektado. Kung mabuhina na ang classmate sa dialysis ang ila pasyente, apektado man sila. Sa una, manubo pa ang coverage sa PhilHealth para sa mga dialysis patient. May balayaran pa ang mga pasyente gani ang iban nagauntat sa pagpadialysis. Pero subong, dako na ang coverage sa PhilHealth. Nadala ang hemodialysis, laboratory pati na bulong. Gani wala na sang bayaran ang pasyente. Good thing subong kay ang PhilHealth ta nga bag-o nga circular nag-cover na siya mas dako pagin. So around 6,000 for hemodialysis, laboratories, pharmacy nga mga bulong nga basic nila ara na sa 6,000, and on top on that may 350 na for our nephrologist. So wala gid balayran si patient. Dako ini nga bagay para sa mga pamilya sa pasyente kay mabuhin-buhinan ng ila palaligban, ilabi na sa parehos ni Gretchen kag ni Leonora kay sila man lang sang ila na nga mga mister nga pangabuhi. Plete na lang kag pagkaon ang gasto nila sa kada pagpadialysis sang ila pasyente. Nabuhin na ang stress nila sa kabuhi kag dugang pagid nga buhin sa stress kay nagapadialysis sila sa ospital. Kung maglain na pamatsyag sa pasyente, may trained doctors kag nurses nga naga-duty sa hemodialysis center sa Riverside. Lapit man lang sila sa clinic sa ilang mga nephrologist. Kung kinahanglan ma-admit sa pasyente, mahapos na katama ang pagpa-admit. We have trained nurses, trained doctors, and we have physician on duty nga ara gida sa hemodialysis nga anytime maglain ng pamatsyag madalaga na nanda or makatulong ta ang aton nga doctors. And then isa pa gid is ang clinic sa mga nephrologist lapit lang, ari lang di. And then ER nurses ara manda if in case kinahanglan man namon bulig. Next is ang admission. If in case mapa-admit si patient as inpatient naman, gina-priority na sila nga matagaan po. Kani si Leonora, bangod senior na ang iya nga pasyente, gid pa ka maayo nga diri magpa-dialysis kay in kaso nga may emergency, hindi na siya magpangabudlay pangita ambulance kag hindi na siya mag-usik oras biyahe sang iya nga pasyente. Di kung ang patient is may heart problem, delikado kung ano matabo sa iya, idalagan pa siya sa Transport. Oo, sa hospital. Imagine yung time mo, haanap ka. Nawag pa ambulance. Nawag ka Traffic. Traffic. You can't tell. Bago ka mag-abot sa hospital, wala na. Abot long time na. Not unlike kung dire kaya sa hospital, right then and then, matreat ka dayo. Yes. Kasi makikita na pag once na nawalan ka na ng malay, makita mo na yung mga nurses, nagakwa na mo, busy na, ginahatag. And the best is, we have a complete equipment. Para kay Gretchen nga ang pasyente, may diferensya man sa heart, mas bintaha kung sa ospital na lang magpa-dialysis. Centers are good, but probably for less critical patients. Yes. Like, you're just there for dialysis. Although dialysis can also be critical, however, for like my patient who has a heart ailment, he has all the failures in the world. So he has a heart failure, kidney failure, so all the failures. So, just like that, if there's an emergency, at least you don't need to be transported to the hospital. Yes, because, doctors are here. May laboratory man ang ospital kag hindi na kinahanglan magsaylo pa sang pasyente. May pharmacy man para hindi na magpangita sa butika. One-stop shop na ang Riverside. Isa pa sa mga bentaha sa hemodialysis center sa Riverside among ilang water system. Ginamando sa Department of Health ang monthly nga water sampling para masiguro ang katinlo sa tubig. Pero ang Riverside naga-water sampling para mapalaboratory sa kada semana. Kay para kasigurado ta nga tinlo ang atong tubig kay gasulod na naya sa Body. patient. I-emphasize na lang nga anong importance sa water sa mga dialysis, ma'am.
kundi masulod na siya sa aton body, sa dugo. So git mo na siyang kwan nga tinlo. Tinlo. So Sa- dapat ang tubig is So, ensure din nga tinlo kay kabadlay nga basi magka-infect si patient. So every week, ginapatest. Ginapatest gina namon, and every week ginapatingluan gina naton ang aton nga water system. Hindi mahapos ang ginaagyan sa mga pasyente nga ginadialysis kag hindi man mahapos ang ginaagyan sang pamilya sang sini nga mga pasyente. Pero pinagi sa maayo nga serbisyo sang ospital, nagakabuhin-buhina ng ilang ginadala nga problema. For more inquiries sa hemodialysis sa Riverside Medical Center, magtawag lang sa number sa inyong screen.